Top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Salawat na good morning, mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sa inyo sa nga panatuntunan. Action Hotline, pizza 25 na sa bulan sa Oktubre, tuwig 2022. Aksyon Hotline. Sa ihapon sa ngalan sang regular nga anchor man Action Art, ay hupon ako naman. Action Marlon Hedvaya. Mayad ang tiyempo subong Martes. Kamusta ba na ang inyo sa nga pagbugtaw kabay pa nga nangin maayo lamang. Aksyon Hotline. Kabay pa nga mangin masiradyahon kag mabugayan kita sang grasya sa kabugusan nga adlaw sang Martes. Action Hotline tubtob sa tak ng alas 9:30. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pagasentrohan? Action Hotline. Sa luwasang Pilipinas, may kapin 30 ka mga tao ang nagkalamatay sa airstrike nga nagpunteriya sa isa ka konsyerto dito sa may pungsod Myanmar. Konsyerto ini sa isa ka ethnic minority nga grupo nga may ara sang konflikto sa ruling military. Action Hotline. Nagaluntad ini mga kaaksyon dito sa may northern states ang Kachin. Ang mga nagkalamatay civilian, may mga prominente nga mga local singers kag may opisyal gani sang Kachin Independence Army. Killed in action mo, patay sa eksena sang insidente man airstrike mga kaaksyon. Grabe subong kalala sang nagaluntad nga violence dito sa mga pungsod sang Myanmar matapos nga ang army dula nila pagi sa puwersahanay ang ginatuwag nga elected government nagligad nga tuig. Action Hotline. Ang mga opposition movements kalabanan, mga armado nag-ilibwal na sila kag ang military nagbalos man with lethal force. Ang mga makaluloy diriya, ang mga nagakadalahig nga mga sibilyan. Action Hotline. Ang United Nations sa UN sulit-sulit na nga nagakondinar sa militar sang Myanmar kag ginakusahan na gani sang crimes against humanity bangod sa pagkalamatay sang mga sibilyan. Action Hotline. Alas 8:10, Action Radio Philippines Standard Time. Ano bala ang balita nasyonal? Saka naog saka. Bao mayo kon tani kon naog dala no? Action Hotline. O kon nubo na lang. Presyo sang gatong ang ato sila gina-istoryahan dere. Good news. Kay subong nagnubo o kon naog naman. Action Hotline. Martes medyo makapa-yuhom-yuhom sa lawong. Ang subong nga Martes bisa natapos na ang balik yuhom sang Maskara Festival. Subong nga adlaw pwede gihapon makapadayon sang ila sa nga pagyuhom ang mga motorista bangod sa pump price rollback kagin patuman. Kag ipatuman pa lang agin patuman naguro ni kay sang gin-check naton ang schedule sang ila sa rollback. Temprano pa, no? Ang iban kaina pa lang sang kagahon nagpatuma na. Action Hotline. Pila ini ka mga kumbuyahan sang gatong. Agin patuma nila ang rollback matapos ang duhaman kasunod-sunod nga sinakaay sa presyo, no? Kabayunta nga magdamo ang nubo ikumparar sa saka. Action Hotline. Ang Chevron Philippines Incorporated nga sadto ginatawag Caltex, ang Flying V, ang Petron Corporation, ang Philippine Shell Petroleum Corporation, ang Sea Oil Philippines Incorporated nagpadabo, no?
sa presyo kada litro sang gasolina, 35 sentimos sa diesel, 1.10 kag sa kerosene, 45 sentimos kada litro. Action Hotline. No? Clean Fuel, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, Petrogas, PTT Philippines Corporation, kag Uni Oil, Petroleum Philippines Incorporated. Maga panubo man sila sang amo-amo man nga presyo mga ka-action. Ti ang adjustments nag-take effect na mga lasais kainasang aga mga ka-action. No? Ti kabay pa nga sunod nga Martes, amo-amo man nga good news ang ato sa nga mabatian. Action Hotline. Sinawanta ang sa bahin naman sa balita lokal, unahon ko ni ang sa balita lokal ang kampanya kontra ASF, kampanya kontra African Swine Fever. Hindi lamang dali sa Negros Occidental, kundi sa Bogos nga Western Visayas, mas pagahugtan pa. Action Hotline. Mas papag-unon pa ang mga baboy sa pila sa mga breeding sites. Ginkuhaan na sang blood samples para nga ipaidalom sa laboratory examination ang katuyuan sa di para nga mapiho nga wala sang ASF nga subong ang kahangawa, ang ginakabalakan, mas sangkad mga kaaksyon ang kabalaka bangod sa amat-amat nga pagdamo sang kaso kag amat-amat nga nagapalapit diri sa aton. Action Hotline. Aring isa sang medyo makapahangawa gid nga balita kay man kahapon Lunes mga kaaksyon gin-anunsyo, gin-report ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. dito sa may Iloilo nga may isa na naman kakaso ang nagdugang ASF na record sa may San Miguel. Ang San Miguel banwa ini nga tupad lang sang Uton Iloilo, no? Nga ang Uton amaning una nga naka-record sang kaso. Action Hotline. No, ano bala kalapit sang Negros Occidental sa Iloilo ha? So dapat lang kita nga mag doble sang pangamandi. Ang Iloilo Provincial Veterinary Office nagsiling nga damo-damo na sa mga baboy ang nagkalabatay sa pila ka barangay dito sa may San Miguel. Ang IPVO una ini nga nag-anunsyo sang suspected ASF cases sa Uton, dumduman yun na nagligad ini nga Oktubre 13 mga kaaksyon. Kag ang bad news diri, bangod sang ulihi, di balagin suspected unang report mo, ti may ara kinahanglan sang confirmatory test nga himuon, ti may gumawa, no? Ang bad news kay sang uli na kumpirmar gid man sang Metro Manila Laboratory sa Bureau of Animal Industry nga maning attached agency sang DA, sang Department of Agriculture nga ASF gid man to. Action Hotline. Ti subong ginhulat pa naton kung ano ba lamang ang official statement dari sang DA Western Visayas sa ASF cases sa Uton, kag ang update sa ning bag-o nga kaso naman sa San Miguel. Mabulubudlay pa nga magkuha kita sang statement ala sa DA dari sa Region 6 kay ang report kanabaton ko daw bag-ong regional director subong daw sa ay ang pagbusliray sa mga regional director sa nagalain-lain nga mga departamento haw sang rehiyon haw. Action Hotline. Ti kon bag-o ti siyempre naga-adjust paguro na ti mo na nga daw gakaalang-alang kag daw nahuya pa, no? Sabat bala sa communication, ilabi na sa mga ayo sang media silang tagaan na sa tiyempo. Action Hotline. Medyo limitado ba ng impormasyon nga nagagwa mga kakson angon sa kaso sa ning ASF ni kay ang DA Region 6 ang report ka na ba tunta may pag-alang-alang sa papagwa sang report angot sa ASF, no? Kay ano man, may mga information nga nabaton ta nga ang Department of Agriculture Central Office dito sa may Quezon City, ano may mando nga dapat may clearance anay nga kuwaon antes release sa local media tarang-tarang nga information angot sa ASF
nga kaso. Action Hotline. Mandito sa Iloilo mga kaaksyon, ang mga opisyalan to halin sa local government units, no? Sa mga LGUs lang sang Uton kag San Miguel, amo lang ni ang naghahatag sang information sa local media to mga kaaksyon ti way man diguro sang kinahanglan pang taguon na kay nakataya diri mga kaaksyon ang swine industry sang isa ka probinsya. Ti diri sa aton sa Negros Occidental, pila ba lang balor sang swine industry naton di? No? Mga 6 billion ka pesos ti dapat halungan tagid na. Action Hotline. Ang acting provincial veterinary officer, acting provincial veterinarian sa Negros Occidental nga si Dr. Placida Limano nagklaro kahapon nga antes pa naman nakapagawa niya sa direktiba kung mando si Presidente Bongbong Marcos sa DA Regional Office dali sa Western Visayas. Man si Marcos gyapon ang nagaserbi bilang tiglikom sa nga DA. Ti antes pa naman sang mando niya or direktiba sa Presidente nga i-test ang mga baboy sa tanan nga mga pig breeding sites sa Bugos nga riyon dali sa Negros Occidental ya may aran niya ginhimo nga pagkuha sa mga blood samples. Action Hotline. Kagin padala na gani dito sa may Metro Manila o galing, hindi basta-basta ang pagkuha sang samples mga kaaksyon kay may ara sang tuka o kung may ara sang dapat labuton na rin kada LGU kung kada moon sa mga samples ang istoryahan, no? Mga pilato man 446. Tito man ay ka-importante kay nagapalapit na rin sa aton sa Negros Occidental ang ASF sa nasalinta na bangod may panibag o naman nga kaso dito sa probinsya sang Iloilo, partikular sa San Miguel. Action Hotline. Nagresulta ini mga kaaksyon sang medyo pagkahangawa Hindi lang sa aton diri sa Negros Occidental kundi sa mga kaiping man nga probinsya sang Iloilo. Kumado man nato nagligad nga October 21 tumala kundi ko magsala. Si Presidente Marcos nakigsapol sa agriculture cluster sa nga Private Sector Advisory Council dito sa nag-issue sa nga direktiba nga dapat i-control ang ASF lakip na rin pagpatuman sang temporary ban sa pork products sa mga lugar nga apektado o kung may kumpirmado nga kaso sang ASF ti sa Panay Island amo ning isa sa mention dre. Action Hotline. Ti dapat doble sa mong pangaman ang himuon sang mga probinsya dere sa Negros Occidental kay mati ang Region 6 had previously been among the last few areas dere sa Pilipinas nga nagapabilin bilang ASF free. Since kagin report ang unang outbreak sang Hulyo tuig 2019. Action Hotline. Sige, standby ka mo kay tinguan ta nga maistorya ang acting PVO sang Negros Occidental nga si Doc Placida Limana ko na lang dugang nga preparasyon nga ginahimo subong sang aton nga probinsya. Action Hotline. Ano pa giniba sa nga balita sa bahin sang local relief goods from BBM truckload, truck mo ng kargahan, truckload sa mga relief goods halin sa talatapan ni Presidente Bongbong Marcos nagabot sa sunod sang Himamaylan, Negros Occidental para nga ibulig sa mga apektado sa kakatabo nga insurhensya sa sunod. Action Hotline. Pero pabangkot diri kung paano bala mapasiguro nga wala na sang magaluntad pag-enkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag mga rebelde. Sige lang tinguan taban nga bibunuan ang labing ulihing kakahimtagan sa mga residentes sa barangay nga napituhan sang pilaban kaadlaw nga enkwentro partikular sa barangay Carabalan. Action Hotline. Di tanan halos nakabalik na gid man sa ilang tagsaka mga puluyan, di ba? At ang mga evacuesto, kag paano balay panagtag ini mga relief assistance ni nga ginpadala sang Office of the President. Tinguan taman nga manabot dugay-dugay si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Action Hotline. Samtang mga pulis sa Bacolod pati sa halin sa iban nga mga kaprobinsyahanan nga nagserbe na kaligad nga Mascara Festival Celebration subong ginhatagan sang 4 ka adlaw nga pulo pahuway. Action Hotline. Anunsyo na ginpawalok kahapon ni PNP Region 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco, no?
daw may pagkabuot nga sahi sang sang opisyal, no? Si Police Brigadier General Francisco Nokbalogid sa kung ano kakapoy, ano matsagan sa mga kapulisan nga nagpulaw bugtaw, serbisyo sa nakaligad nga Maskara Festival. Ano matabo man? Pila ang magkabenepisyo sa diri nga pulis makulod kag paano iplastar ang pagpa-deploy sang iban pa nga mga pulis nga sige ang pag-duty, indaihan maapektuhan. Action Hotline. Ari pagid ang balita biyahe sang baroto o kon barko halin sa Cadiz pagkadto sa Bantayan, Cebu. Damo baya sa nagabiyahe mo nga daragagis Cadiz pagkadto sa Bantayan Island, Cebu, no? Ang report is nagbalik na dugay man kabay nga gindumilian hindi kin pauntat ni temporaryo. Action Hotline. Di sentro sa mong Cadiz City Port mga kaakson dira sa may barangay Bangkeruhan, sunod sang Cadiz Negros Occidental. Subong nga Martes may pila pa lang kadlaw, no? Martes na subong may pila pa lang kadlaw ang nakaligad sang ginbuksan ang biyahe. Ti may pagbisita na ginpatigayon, no? Nagkadto gid personal si City Mayor Salvador Escalante Jr. kag City Port Department Head nga si Antonio Prado. Ang report ka na ba, tunta nga nagsakay sila sa barko sa unang nga biyahe para nga magdulong una sang mga pasahero sa una man nga pagbiyahe. Action Hotline. Di ko madulubanta ka balikan ta makakson tuwig 2021 temporaryong gidpauntat ang biyahe mo sa sining biyahe sa sining Porto ni. No biyahe ni halin sa Cadiz City pakadto sa Bantayan Island, Cebu. Kay grabe tong peligro sang COVID-19 kag medyo madabo-dabo pa tong resulta sa kanabuon sa mga tao nga nakapabakuna kontra COVID-19. Action Hotline. Isa pa to sang ginbasihan kung nga temporaryo ginpauntat ang biyahe. Bangod may pila ka mga pasahero halin sa Cebu ang nagapositibo yas COVID-19 pag-abot sa syudad sang Cadiz. Action Hotline. Ang syudad sa Escalante kag San Carlos sa tuwig 2021 naging istrikto mo sila to sa mga protocols na ginpatigayon nila sa ilas nga borders. Tidamo man to sa mga pasahero halin sa Cebu, halin sa Masbate kag Romblon, ang nagpili tuya sa agin pagkamayo nga sa Bantayan Island sila. Ginpili nilang Bantayan Island bilang jump off point. Pakadto diri sa Negros. So sa amot to nga tion makaksyon, nangita man to pamagi ang Cadiz City para nga makapangaman man nga hindi magdamo ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Action Hotline. Nakaupod naman to kadugay sa sininga panatuntunan para buligan kita sa bagsaysay sa nga balita angot si Mayor Bading Escalante Plus kung may tiyempo karon unay hunon taman abik imanunta ko na rin ang estado subong sang kanumdum kamo sang kabilang-bilangan ref, no? Namo to sang nag-react sa natabo blatong trahedya bla sa kabilang-bilangan ref. Dabo to nag-react mo nagambal to sa bilang-bilang ya. Action Hotline. Why to ginapabot nga why gito gina damo gito sang nakibot to kay perto apat gito nagkalabatay dito sa may barangay Sicaba, Cadiz City, madudumanti temporaryo to naging pasira sa publiko matapos matabo iyadtong trahedya nga pagkalumos. Action Hotline. Anasa akon lasay sa alas 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Amo nang pila ka mga balita nga dapat ato sa nga pagkatutukan sa mga monitor sa ato sa live stream. Thank you in advance sa nagpadala sa ila sa mensahe dari sa ato sa panatuntunan dugay-dugay lang aton ina nga hatagan sang pagtamod. Action Hotline. Dari kataunahon kong ASF, no? Unahon ko si Dr. Placido Limana, ang acting provincial veterinarian. Kaya nga, kahapon lang may anunsyo ang governor sang Iloilo nga may ara sang na-record naman nga kaso sang ASF mga kakson sa may banwa sang San Miguel. Ti ang una uton pa lang, ti ini San Miguel na ba no? San Miguel Iloilo. Dapat triplihon tayo sigurong ato sa kampanya dari sa Negros Occidental.
Kay hindi niya basta-basta, hindi ni lahog-lahog, ano bala ang industriya sang baboy na diri sa Negros Occidental. Nagapadala kita sang naga-supply kita sang baboy mo sa iban nga mga kaprobinsyahanan, mga kaksyon. Tikapod lang ni October 24 makaksyon ang anunsyo ni Governor Arthur Defensor nga may na-record naman nga ASF case dito sa Maya, San Miguel, Iloilo. Action Hotline. Kapunta sa linya si Acting Provincial Veterinarian sa Negros Occidental, Dr. Placida Limana. Doc, good morning. Si Action Marlon, there is Action Radyo Bacolod na yung aga. Mayong aga, Action Marlon, sa nagapamati sa inyong programa. Yeah, salamat gid Doc, medyo nagdugang ang peligro gin tugas ang ASF sa aton diri sa Negros Occidental kay kahapon lang Lunes may report kanabaton ko nga may aras ang palayag si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga may dugang naman nga kaso sang ASF dito naman na record sa may San Miguel. Ang San Miguel titupad lang sa uton nga mo ning lugar una nga naka-record sang una nga kaso. Now diri sa Negros Occidental, ano ka preparadong ato sa nga probinsya? Why taman do kinapangayo nga maglaton diri sa ato ng kaso, pero anong dugang nga preparasyon kinahimo subong sa ato sa probinsya? Action Marlon, 3 years ago pa kita nga nag-conduct ng aton kawarantina sa kada port ng borders. Sang pag-declare nga may ASF sa Luzon, Mindanao kag sa Samar Leyte. So, subong kay may ara sa Iloilo, gina-strengthen lang nato ng aton nga ginaobra nga daan, no? So, may mga tao kita sa port kag gindugangan nag-augment ang Bacolod City kay tungod nga may joint task force, no? Ang Bacolod City kag ang province. So, tutok kita subong sa Pascraft, sa Roro, kag sa Banago. So, pulo katawo ang gindugang sang Bacolod City sa aton existing nga 7 katawo. So, 17 ang aton tawo ang ara nagabantay sa puerto sang Bacolod with the help man sang members sang task force ang Coast Guard kag ang Maritime. Ano nang duties ang task force, Doc? 24 oras na siya or shifting? Bali, ang aton nga obrada sa Bridco is 24/7 na. So, Okay. ang aton tao may schedule. 8 hours ilang nga duty, shifting. So, tatlo katawo kada shifting. Okay. Kag damo na Doc sang na-confiscate nga mga pork and pork products since nga ginhugtan na ning kampanya? Damo naman ang ato na apprehend, no? So aton na ang iban nga mga shipper gina-ship back nila ang ilang product sa Iloilo. Ang iban kay tungod nga gagmay man lang kag wala na sing makarga pabalik, gina-confiscate na lang nila. So ang confiscated item gina-disinfecta kag ginasunog, no? Dira mismo sa Bridco may property da ang Bacolod City, so nagkut-kut kita dira. So with the supervision sang SICVET ang pag-disinfect at pagsunog sang confiscated items. Ari Doc, kadtuan kong pagkuha sang mga blood sample sa mga baboy sa breeding sites. Anong plastada sa ni Doc may ara na kita napadala na gidman nga samples dito sa BAI? Kag kung napadala gidman, ano kalawig Doc ang aton hulaton para mabalaan ang resulta? Bali, nagsugod kita, kolekta sang September pag-release ang memorandum circular nga dapat mag-collect kita sang dugo for surveillance. Para ang aton nga mga shipper or buyers ang aton nga baboy, may i-attach sila nga tawag naton nga ASF-free certification nga ang nagaperma sina ang sa region, no? So ang ang ginahimo nagakolekta kita sang blood samples random, no? So gina-require 446 to more or less amo na siya kadamo nga dugo ginakuha naton sa backyard. So ang sa commercial sila nang nagakolekt mga 2% sang ilang total population. So ginasubmit na naton sa Manila for examination sa ASF.
So mahulat kita more or less mga 1 to 2 weeks, 2 ka semana, no? Ay kadamo-damo sang samples. Hindi lang kita ang submit kuno iban pagin nga mga provinces kay requirement ni siya part sang surveillance. So sa ato naging pang-submit nga blood samples, nakabalik naman ang results kag negative kita. So amo na nga sige aton shipment sang aton nga baboy, no? So actually until October 15 nang tong gintalana nila nga deadline, pero kay tungod nga hindi maarapalan kay perti kadamo sang samples nga ginapakolek. Imagine 31 cities and municipalities diri sa Negros, di magtag 446 kada LGU, pila ka samples, mga more or less mga 15,000 ka samples. So mabudulayan kita. So nagpa-release naman subong ang DA sang extension until December 31 naman ang pag-collect naton sang dugo para nga hindi ma-hamper ang movement sang baboy. Gani man per LGU 446 yun ang i-collect nga blood samples nga nakaka-come up sila sa amo sa nga figures nga 446 ma'am Dokman ako damo gidaw. Sa kadamo siya sinutungod nga damo man ang baboy mo. So ginakuhaan nila percentage, no? So amo na sa ilang nga isa nga amo na ang nakaka-come up nga number of samples nga dapat i-collect. Maka-represent sang total population sa bilog nga locality. Na amo na siya. So far may mga LGUs naman nga nakakuha na sang naka-comply na nakakuha na sang ASF free certification, no, from the DA. So ara da sa southern part sang Negros. Plus ang iba nga mga commercial farms nakakuha naman sang certification. So kabay pang before December 31 makulo kompleto tani ka matapos tani tanan ko Dok. Ma-comply gid nato ni kay tungod nga may ara trained nga kanina mo nagkolekta sang dugo, no, may na-train na. So kapila na na-train ang Bureau of Animal Industry, ang DA sa aton nga mga technicians diri sa province kag sa ibang mga regions, no, may gina-train na kita sina nga magkolekta aside sa aton diri nga tawo sa aton nga laboratory, no, kay may medtech kita kag may veterinarian nga naga-supervise man sang collection. Yes, antes pa man yagali idog na pagwa sa direktiba nagligad nga adlaw sa Presidente Marcos nga pasangkaron ng kampanya kontra ESF diri sa Western Visayas. Diri sa ato sa Negros Occidental may mga tikang nakitagali nga daan ginihimo no, kag isa diri amo ni pagkuha sa mga blood sample sa mga baboy. Yes, kay tungod nga kadamo sang aton nga shipment, no, hindi lang nubo sa 5,000 subong kay before naga 8 to 12,000 kita pagwa sang baboy. So tungod sina sang requirement nagpursige kita nag-start that gilayon kita sang collection sang pagpagwa nila sang ilang directives nga dapat may collection for surveillance nga purpose. Balikan ko bala Dok ang pag-confiscate sa mga pork kag pork products. Hindi gid malikawan nga ang nagabiyahe nagadala sila may ara gid man ya Dok naghambal nga why sila ideya nga may amo nagali nga patakaran diri sa Negros Occidental. Halos tanan nga nagdala ang ilang statement wala sila kabalo. That's why naga-massive kita information dissemination, no, naga-posting kita sa mga sa mga terminal, sa mga markets, no. At the same time nagapasalamat man kami nga sa media nagabulig man disseminate nga information. For example subong, no, nga gin-interview mo ko salamatan ginaton nga para man nga aware ang mga tao nga dapat hindi gid anay sila magdala diri sa Negros ang gina-prohibit nga items, no, sang produkto sang baboy kang buhi nga baboy kay tungod nga ginaproteksyonan naton ang aton nga swine industry at the same time ang palangabuhian sang aton nga mga pumuluyo diri sa Negros. Ano to kung may penalty or multa ni Dok, way ba no?
Actually, may penalty kung sige-sigiho nila, no? Kay Okay. may penalty kita, hindi magnubo sa 1,000, hindi man magsobra sa 5,000, kag hindi man magnubo sa 6 months, kag hindi man masobra sa 1 year. Aha. Amo na siya nakasaad sa aton nga ordinansa, no? Aha. So anyway, ang mga gina-confiscate naton ni, ang mga ginapang-apprehended, mga first-timers nga hindi sila aware. So kung kapila na nila himuon, halimbawa, so ano na natin sila, dagdagan na natin sila sang penalty. So Aha. far, wala pa man kay halos tanan ni mga first-timers. Aha. Okay. Doc, before kita mag-wind up, ang imo sining luyang ipalabot sa publiko, labi na sa mga manungsagod baboy naton diri sa Negros Occidental, ang usa ka nakabalak-an tang ASF. Ginapahibalo sa tanan nga ang Negros Occidental is ESFC. So himuon ta kag imintinarta nga amo ni siya kay tungod nga ang sang baboy diri sa Negros is hindi basta-basta, no? It is a 6 billion industry kag kadamo diri sang pumuluyo naton nga nagasagod sang baboy, no? So hindi gid kita magdala sang mga gina-prohibit nga mga items nga produkto sang baboy, like chorizo, tocino, iban pa, no? Kag ang buhi nga baboy halin sa infected areas no sama sang Luzon, Mindanao, Leyte, kag now from Panay and Guimaras. Kaya amo na siya nakasaad sa aton nga ordinansa nga halin gani sa infected area hindi pwede kasulod diri sa aton, no? Aha. So ginapahibalo sa tanan nga please cooperate kay para ni sa aton kaayuhan diri sa Negros. Yes, Dr. Placido Limana, Doc, thank you so much gid kag aton sa nga pangamayoon gid nga mangin ASF free sa gihapon ang Negros Occidental. Doc, salamat gid. Salamat, Action Marlon. Thank you. Good morning. Action Hotline. Importante yadto magkakson nga advisory padugyan ni Dr. Placido Limana, ang acting provincial veterinarian sang Negros Occidental. Kag importante man to nga pagpahibalo niya kung anong dugang nga preparasyon subong ginugtan kay may joint ASF task force mo kagin tukod ang Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. Gin isa ang porsa sang Bacolod kag Negros Occidental sang sining task force parang bantayan 24/7 ang pagbantay mo parang hindi makalusot dari ang buhi nga baboy, ang produkto nga may karne sang baboy, ang semen sang baboy, no? Basta may angos baboy. No? Labi na sa mga lugar nga may kumpirmado na isang kaso sang ASF. Action Hotline. Ti ang Western Visayas, no? Panay, no? Amo nang ginatutukan gid mga kakson kay sa nasiling tara uton kag San Miguel gid ang may mga kaso na sang ASF as of October 2022. Ang kanamuon sa barangay nga may confirmed cases ang ASF didto sa may banwas ang uton. Sumaka na mga kakson pulo na ho, no? Pulo na kag ang ulihid na rin nga nagdugang amaning barangay Santa Rita. Action Hotline. Ang first 9 barangays, Bita Norte, Bita Sur, Kabuluan Norte, Kabuluan Sur, Santa Monica, Abilay Norte, Tagbak Norte, Galang kag ang barangay Buray. Sang nagligad nga Oktubre 20, may kapin 400 ka mga baboy. No? Ang pamatay man, no? Kinanglan ni, no? Nga man himuon mo. Oh, grabe ito ang kampanya subong ginahimo sang mga local government units sabay sang probinsya sang Iloilo. Kita dari sa nasalinta na dapat bantay sarado man. Action Hotline. 14 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time standby. Sa ato sa nga pagpanumbalik hibalon ta naman ang balita may kantaran sa ning pagbalik sang biyahe Cadiz City, Bantayan Island, Cebu. Action Hotline. 8:41. Live stream, Ana Sinoro, good morning. Salamat. James Smith, Landiuhan, morning Action Marlon, watching live sa Balonggay.
Sakop sa Moises Padilla. Greet ko lang mga kilala ko diri sa Balonggay nga always kipamati sa station, sir. Morning da sa inyo tanan. Dama na ko Balonggay ay no. Si Little Nigali, mga listener sa Action Radio Bacolod. Oh, sige, salamat kay Little. Ray Flores Barioga, good morning, good morning. Barkit Tribe. Good morning, Kimpoy, Yolo, always kigya pamati. Okay. Barkit Tribe, salamat. Lito Dayap ngayong aga, Inday Jess Gualdrapa, good morning. Monitor live kami sa may sityo Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. God bless. Okay. Alexander Garopil Bahar. Novi Magapan, mayong agak sumalon. Gabonitor lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat kid. Thank you. Okay. Sige. Morning Action Marlon from Purok Tatay, Inayawan, Uringao. Thank you. Sige. Break tayo, break. Gulugin hawa ka mo na. Mabalik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa ano. nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagkiko kay basta ko nadala nagki kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na eh. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano lang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes, Ano kung hatap ang... one. Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Ang biyahe, man may biyahe halindara sa may Cadiz City, pakadto sa Bantayan Island, Cebu. Bayaraman gani halindara sa may Sagay City, pakadto sa Bantayan Island, Cebu. Na way man makalikawa, na apektuhan man eh. Naapektuhan man isang halit kagin natuga sang COVID-19. Di lang isa sang ginakahangawan gid sang una, amo ang mga pasahero halin sa Cebu nga nagasulod diri sa Negros Occidental kag sang ipaidalom sa RT-PCR testing ang kalabanan or ang pila sila sa ila naga-positive sa COVID-19. Action Hotline! Amo to nga nagpangita man pamaagi ang mga local government units sa kon LGUs nga ops dali lang gid daw kadamo sa mga taga Cebu nga nagasulod diri sa aton nga dalasang kagawhaw tiya mo ni isa sang nadumduman maka-action to nga i-suspender anay kon balikan naton di ko magsala mga Marso tuig 2021 to mo sang gin-suspender ang biyahe, no? Sang ano pa nawag siniman, barko, baruto. No, halin dara sa may Cadiz City, pakadto sa may Bantayan Island, mga island mga ka-aksyon. Ang good news diri kay nagligad nga adlaw, nagbalik na gid man, ginbuksa na gid man sa publiko, nagbalik na ang biyahe Cadiz to Bantayan Island, Cebu. Action Hotline! Mapabulig tanugang sa detalye sa ring balita, no? With Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Mayor, good morning. Good morning, Action Marlon. Good morning. May aga sa aton taga-Palamati. Salamat sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good news ni Mayor, nagbalik na gid man ang biyahe dara halin sa Cadiz City pakadto sa Bantayan Island, Cebu, Mayor. Yes, correct, no. Almost 3 years ago. Tungod sa pandemic, kay March ato naguntat, March 2019. Siya mo na almost 3 years. No? So, subong last weekend, nagsugod kita, nagbalik ang aton biyahe sa Bantayan. And so far, so good, no? Ang tripping, no? Sang pag-una lansa, actually, duwan is Lakbilog. Pero, fast trap and at the same time, may cargo payment siya. So, duwan is Lakbilog, every 10 a.m., gahalin ato sa Bantayan ang isa ka unit. So another 10 a.m. gahalin man sa Cadiz, baliga sa Tanay sa Talawon. Ang duwa ka lansa. Yes. Kagdara na Mayor sa Cadiz City nga puerto. Yes, sa Cadiz City Port. Kag dito man sa Bantayan Port gahalin ang isa ka lansa. Okay. Ay isa ka roro. Yes. Ano gid gani nga pizza Mayor subong nga October nag-start ang pag-resume sa biyahe?
October 23. Mhm. October 23, may Sunday. din voyage niya halin sa Bantayan. Damo ko doon din ang mga Bantayan. Nagkalat to. Siguro taga Bacolod na to sa Bantayan na pululi. O sa Negros, ang pululi kinagkat to sa Mascara Festival. So nakaingagaw pa sila. Okay. Pila mayor cargo kag fast craft sa fast craft ni mga pila ng Yes, so the combination ng fast craft and cargo, kami mga cargo bay man siya, dako ng cargo bay niya, pero marami sa sulod kakatawhay, mga 200 seating capacity man kada isa sa ila. Sa cargo ni sa sa personal, mga 200. So may cargo bay sa baba sa idalom and sa babaw sang tabid mismo. Pila gani ka minutos ning biyahe halin sa Cadiz sa pag-abot sa Bantayan? Ato sang Saturday kay kanami sang Chimpo mga 2 hours. 2 hours. Amo to hambal sang ni kapitan, kung maglain ng mulubalod gamay so maglagan to or 2:15. 2 hours 15 minutes, no. So mga 22 nautical miles mga ning kwan mong Bantayan, Cadiz. Kag isa ka to mayor sa nagupod gid sa unang nga biyahe? Nagsakay lang ko pero maglakat na naugo Okay. sa obligasyon. Wala ko kaupod. Pero eventually masakay kita to and I will invite you mga kauturan nato sa nabigya sa Bacolod. Sige kabay pa mayor nga masige-sige na kag hindi magbalik pag-suspend. Kaya okay naman lang na mayor ang ang COVID-19 na matamat naman nga balik sa normal no? Yes, no, just makaangot to sa panawagan sa atong presidente when he was in Bacolod. Yes. Na at least daw ang drug open up na ang COVID. So probably mo man matabo di sa all other LGU sa Negros Occidental. Usually kami isang kabangkalan ang una sa ulog fiesta. No, every year kasi Santo Niño kami sinulog and dinagsa festival. So probably I decided already based on the results subong as we speak though 1 or 2 positive cases lang naman sa bilog na Cadiz, yung mga admitted na persons. Wala namang gid COVID or hindi namang gid siya amo nakapotent na person labla atong Omicron by Delta variant hospital sa gid ko iguon niya. So most probably makapatigayan na kita sa dinagsa festival man sa January 2023. Yes. Ano to kung mayara ka sa idea, Mayor? Hindi ba lang mayara man biyahe sa Sagay City to Bantayan Island? Yes, may ara po do pump boat na ginagamit. From Sagay naman yan, damo isla. Lipayran, damo na da isla na gatapik man sa Bantayan. So, bali, string of islands, Mulacabok, no, Suyak, Lipayran, damo na pakatog ito sa Bantayan. So, damo na gina-apply Manila. Ang problema lang galing sang pump boats kay hindi na siya allowed sa Subong na mag-ferry sa passengers. Kaya kung dapat passenger vessel ka, still hauled ka gid. Isang salon gid dapat ang imo hull. No, so ang kalabanan na ginagamit naton just like sang before na pump boat na ginagamit naman this Cadiz was kwan lang to siya, plywood lang to siya, pero gina-epoxy lang nila. So, but right now, do may bago na mando ang marina na hindi na pwede ang Den Hall. So, dapat steel hull. So, that's why manisipong nag-fly na bago, steel hull na gina siya. Yes, Mayor, may tatlo ko di kami si Jessong. Ilas na nga question, isa lang. Kamusta ang preparasyon sang dinagsa festival ko sa Cadiz City? Initiga Cadiz City, giguro ni? Madamo. Actually, damo magapimangkot. Damo ka-chat man sakot. So, actually, nag-convene ako kahapon and we have decided na to push through with the nagsa. So, kung anong mga activities, we will may mga assignments so tanan ang nag-attend ng dinagsa committee kung ano ang mga possibilities, no? But we will convene again first week of November and to finalize kung ano ng mga activities ang aton ipatigayon nun sa upcoming 2020 sa dinagsa festival. Ano gani nga bulan gina, Mayor? January, last weekend of January ni siya. No, ang kapistahan ni Santo Niño, Dris Cadiz is
every January 27. Aha. Pero ang Dinagsa Festival gina-hold na namon sa last weekend of January. And I think ang January 27 falls on a Friday, Saturday, Sunday. Mahulog ang Dinagsa Festival. Sa nami man gani. Kaya nabudlayan kami sa Action Marlon kung magdungan. Ang Sunday falls on a 27 of January. Kabudlay nakita may celebrated mass and everything, no, ang church na activity. So priority na siya namon, hindi na siya namon pwede ipahiway. Ang problema kung magdungan na siya sa dinagsain ng street dancing and everything. Yung problema kami sa traffic, sa tanano, different folks. Ang kakalagto sa dinagsa, kita mo mga hubi na siya. Ang dili naman sa devotion for the Santo Niño, may mga edad-edad ni Tutay. So kung samuon mo na sa Discadis, gagutok ng syudad. So mas namin ni Subong 27 ang Friday fiesta, then 28 and 29 will be the street dancing or the merrymaking. So hindi ko na mayor pag munuhon ko na nung dapat nila sa nga bantayan basta sorpresa guro na no? Yes, correct. Basta dihagsa kay hindi na sila. Sige. Mayor, sa iluhan ko ang sa area sang Kabilang-Bilangan Reef dira sa may barangay si Cavite City. Ano to kada no status ni Mayor right after to sang tragedy nga nagluntad ng ligad nga bola sa Agosto? Well, actually, ina siyang Kabilang-Bilangan Reef, may ara magi kami na lighthouse mo. And before sa ang lighthouse do functional pa, may duty na bantay dagat. No? 2, 3 or basta isa ka team ara ginada kasi siyempre kabantay nga sila, no. During the time na nagtabo to, medyo dilapidated na kasi nagyan Yolanda, wala siya ma-repair and everything. Susubok ni ara nakita plano, in fact na human na. Hopefully by next year mapunduhan naton. And ma-resume ang operation sa lighthouse. But this time ang lighthouse ang ipatindog ta, ginbutangan naton provision para sa mga tao na makagamit man. Usually lighthouse, 2 stories, no, taas na siya. Ang aton ginhimo, ang ground floor pwede magamit sa mga tao. Very accessible. Dito lang yung operations ang bantay dagat or lighthouse operation dito sa second floor. So hopefully mapunduhan naton ini siya by next year. And we will resume again. We will open up Kabilang-Bilangan once this infrastructure is in place. So i-develop sa punduhan sa mga pilang estimated nga funds ang ginakinahanglan dara Mayor kung meron na? Ang problema is medyo mahal-mahal ay kinahakot mong materials, no? Unlike kung dito sa Arica sa Duta, nasi dulong lang yung balas, dulong bato. Materials nga dulong aggregate. But this one has to be transported by boat. Bangka lang nila, pambot lang. So ang nakita ko na budgetary requirement was around 7 to 8 million pesos requirements ini. Okay. So close sa gihapon subong sa mga excursionist pero open sa gihapon sa mga mangisda nga gusto pangisda da area or open gihapon siya sa local bantay dagat. Siya ang bantay dagat ara sa kami ga duty ga standby. And same time ga patuman man sa order na to na bawal anay makadtong private persons. So ang bulabanta ninyo by next year pa maumpisahan ang pag-develop? Yes, by next year. Hopefully January, February, March makabiding, April, May makasugod ng siguro. By the middle of next year siguro basi mahumana na siya. Olayhon ko lang Mayor, dali lang. Mustang vaccination status ang kanabuon sa mga nagpabakuna dara sa Cavite City? Labi na gid sa sining idaduso nga booster shots, Mayor? Well, ang bakuna dito 88% kami sa bakuna, first and second dose. Ang booster mo mahinay. No, do wala pa kami kilabot 15%. No, do mo nang highest sa practice right now. But ginatinguan ko kasi ko number 1 mga Boy Scouts hindi ko mag-allow activities sa mga camping o whatever kung hindi makapabooster mga kabataan.
No, and amo man sa mga empleyado sa gobyerno. No, lingkoti part na siya sang excellence in public service naton, excel na ginatawag. Dapat mapabuster ta. Kung hindi ka mo mabusteran, hindi ka mo magpabuster, hindi ka mo kabaton sa Excel Award. Damo na empleyado sa mga pabuster. So, amo man siya, dapat lingkublan na we should lead by example. Kitang ginalang tao sa pumuluyo, kung ano ginahimo sa mga empleyado, kung ano ginahimo sa opisyalis, amo man ang dapat sundon. So, that's why na right now ongoing walk-in. No? Actually, tapos na last week or 2 weeks ago, ang vaccination drive para sa employees. So, buong gagawa na kita. Na per barangay na kita si buong gagawa ng aton vaccination team. 88% yun mention mo. Ano ni sa fully vaccinated, taran? Yes, fully vaccinated ni siya. Bali, 2 doses na. Mula ning nagnubo ang booster dose na to, nagnubo. No? Ako gani naka-double dose na ko sa booster. Pero may kapatid-atig agigyapon, no? So, that's why kinatinguan ginaton. Mga pila pa lang ka percent may raw sa booster? Last week, ang pag-istorya naman, I think it was 15%. 15%. So, but daw damo na schools, damo naman ang nag-open up. May mga schools sa ginakatuan ginaton sa aton mga vaccination team. And I hope makalapot kita by the end of this month, mga 20%. Hopefully, maka 20% kita makamat. Masaka-saka gina ang mayor before matigayon tada ang Dinagsa Festival. Ako sure kay kuno ya, no? Yes, actually, isa na sige ayo kus pumuluyo, pamapot sa akon kung may Dinagsa. Ginasabat ko sila, pirmi nga, nakapabuster ka na. Kung makapabuster ka na, ba Dinagsa ka? Hindi ko ba, na-engage kung kita kung makapabuster ang majority or more than majority sa pumuluyo, it only shows na gina-welcome na ang mga pagbisita. Na gina-welcome na as to safety. Safe ka mo kaya nakabuster na kami. So muna siyang mensahe na gusto na ito ipaabot. Yes. Anyway, Mayor Salvador Bading Escalante, sir. Thank you so much sa mga informations ginatag dari sa Action Radio Bacolod. Salamat kayo, sir. Action Marlon, salamat man kayo sa liwat. Madamo, gid na salamat, mabuhay ang syudad sa Cadiz. Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante makakson, unang good news ginapalabot niya. Nagbalik na mga kakson, nagligad lamang Domingo ang biyahe, no? Sang cargo kag fast craft dara sa may Cadiz City pagkadto sa Bantayan Island, Cebu, vice versa. Ang Dinagsa Festival madayo na sa 2023 sa Cadiz City. Ang subo-subo lang magdumbo ang booster dose nga coverage na mga 15% pa lang, but ang fully vaccinated, no, nga mga individuals dara sa Cadiz City, mga 88% naman na. Not bad. Alas 9:14 Action Radio Philippines Standard Time. Standby. Balik kita pagkatapos ulit. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. Sa nga mga nag-monitor sa live stream. Okay, dari sa babaw. Okay. Dari ba? Si Ma'am Jinky Dialagdon, mayong agak sa Marlon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, kay Mama Lulit Dialagdon, Papa Jude Dialagdon, Alma Oligon, Noel Amar, and all my family sa Barangay Pandaron, DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Keep safe. Okay, Jose Mongcal Torilla, good AM, live from Bidalbagan. Arama si Idi Laos, good morning, Action Bar, arilang kabigyapo na Isabel. Jose Mongcal Torilla, good AM. Monitor lang from Bitalbagan. Lilian Tadena Claridad. Okay, Ana Sinoro. Salamat, gid. Araman si Philip Alosagay. Good morning, Sir Philip. Inde Plaza, Roni Hiponia Ainopi. Okay, watching from Dalagit, Cebu. Oy, sa Dalagit, Cebu. Thank you. Salamat, thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako mangulang. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for my phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may
tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugdumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik kita sa Action Hotline. Martes nga pangalagad. I-check ko na nga to sa nga patrol with Action Eden Aboso. Kundi nagliligad nga mga inadlaw, may mga na-recover nga illegal nga droga, minilyon nagliligad iya, kaginapatihan nga amo kuntani ato ang supply no, sa Maskara Celebration. Pero natapos ng Maskara Celebration dari sa Bacolod mga ka-aksyon, may ara gihapon yaga ka recover nga dalagko nga volume nga suspected sa mo. Action Hotline! May bust operations ka inaho, tunga sa milyon ka pesos na naman. Kinabulubanta ang balor sang mga na-recover. Action Eden Aboso sa Patrol. Action Eden may mga aga, please come in. Sa Patrol Action Eden, good morning, please come in. Action Mar, naglambot sa 523,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu. Nakuha naman sa isa ka ginakabig nga high value individual sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Mga last stress ni Kaginas ang kagahon Action Mar. Dira sa may Purok Tangige, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Jolibert Sancho, 31 anyos, kag taga-dira man na siya Action Mar. Nakuha ini kay Sancho ang 4 kapalaba, kag kung makita mo na palihog, lata kay Sir El Rey ang picture, 4 ini kapalaba, kag 15 ka medium size nga heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, nga may kabugaton ini nga 77 grams Action Mar. That's why nga naglambot kini sa 523,000 pesos. Kag di na-recover man siya ang buy-bust money, kag iban pa nga mga drug paraphernalias. Actually, tungod nga daw video sako-sako paguro or nagpahuway pa na si Sir Bugato. Wala ta pagid siya napadalman pamangkot Action Mar as to the background ni Sancho. Kag basit may idea sila kung diin ini nagakuha sang supply. Pero si Sancho karon ang priso sa custodial facility sang police station number 2 Action Mar. Pakaronan tani sa udto kay nakambal naman to kay Sir Sancho. Kay para mabalaan dala kay di kung tawon mo Action Mar diretso sa Bacolod. Yung dala ko ani diya daan ang recoveries mayo. Pasi kuno gani na ibana na ni sang supply to sang maskara. Kay di usually whole number gina kuno Action Mar mo. Di ang nakuha na recover na lang nila 77 grams na lang. Yambal niya kung mga whole number ti butang ta 50 or 100 or 150 or 200 mga amo na bala Action Mar hindi ya kay may waki. Kaya na recover na lang nila 77 grams worth 523,000. Ibaloon ta ka na Action Mar. Sige. Ang duga nga detalye regarding sa sining buy-bust operation yung patigan man sa BCPO, CDEU, kaina sang kagahon. Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline! Salamat Action Eden, tunga sa milyon ka pesos naman o.
ang na-recover nga suspected shabu. Iban nga balita nga way tamalabutan mga ka-aksyon tutok karon sa aksyon na BBB with action Regs Kantong. 31 minutes after 9 a.m. Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline. Martes nga pagpangalagad magtakob temporaryo sa kanang sigayapon sang regular nga Anchorman Action Artay Hopon. Ako naman, Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action!